Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Malumos. Hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na naman sa aton nga programa nga maghahatag sa inyo sang kalingawan kay Gisadya. Ang Kuskus Balungos. upod naman si Papa Nel Kag Miss Catherine. kag syempre ang aton mga lulo, Ang aton ginakakunyagan. Lolo Ilyong, Kag Lolo Miloy. ari na sila. Mga lolo, Pare Miloy, maayong adlaw si imo. Mayong adlaw si mo Prelyong. Kamusta ka Pare Miloy pagligad sang isa ka semana? Medyo okay lang bad. Kita isa nagligad nga inadlaw may linog. Oo, 6.7 kuno didto sa Cebu. Kag diri sa aton Pare Miloy, apektado gid ang bilog nga Western Visaya, siguro labot gid sang linog. Kabasko gani ang balko gani sa mga upod ko. Pasigahan suga. Away gid lagi pasiga. Diba? Kasi gahon gid yang suga pero wala gid nag-epekto Pre Miloy. Batian ko pa gani nagambal tong isa nga hambal sang nabatian ko tubla sa radyo. Tublang nagsinggit pa ko nga bo Diyos ko. Patawara kami. Oo do. Perti gurong kulba Pre Miloy kay bisan ako Pre Miloy dumatyagan ko do gapawala lang ko tas tupad mo nagsin ko Pre Miloy naglinog kay pagambal ni Maki the blind swordsman nga naglinog bala. Di gapamatsyag ka lang si Pre Miloy. Gapamatsyag lang ko to soya kay ti wala ba na bahibo kay kuwada sa Tingala video. kung nga daw wala mo dayon mapatay ang imong nga cellphone sigtang nagalantaw kato ko may ginapamatian ka kay nga mga kanay siya mga KS grabe gid ang kalamidad kung kaysa mo ning nagapukaw man sa aton. Yawa ko patay sa cellphone ko. Kaya bal ko mao Ginoo. Patawara ko sa ako ginalantaw. Na kita mo kung may kalamidad dira mo ma-realize ang imo nga mga kasalanan kung kaysa Buda siya. Kisa dira ta makadumdum dayon may nagchat pag ani sa akon yabo dapat gali kada Domingo masimba kita no. Nah. Kaya nga kung hindi ta magsimba hindi ta madumduman ng Ginoo, hindi ta makapalapit sa iya. Kita mo pag batsyag naton linog kag pag batsyag naton kalamidad na dumduman na sa naton. Kung kaisa kay naglan pa sa Ginoo magpadala sang wake up call sa aton Oo. mga katawhan. Oo, kay nga akong kaisa kung kita lang nami pa nga buhi mo, tawhay ka. Ka nami lang sang sitwasyon mo kisa hindi ka makadumdum sa Ginoo. Amo man naguro Premilo yung kung kaysa may ginakadala nga kalamidad sa aton, problema sa pangabuhi. Pare subong kay ti puraot ambal gani nila September, ara na kunong ara na kunong kwarta nay pro isa do hindi ta pa nababatyagan. Hindi pa gani. Pro kinanglan mangin mabakod lang kita sa pag-atubang sinitanan. Kaya kasubo man na bala nga wala ka na kwarta, gamurugot ka pa. Tingin kisa bisan wala ka ta kwarta, smile. Smile lang kay para ga daw may kwarta kala bla. Ba? Mabang na blaw. Damo ko kwarta Oo, no, kaya isa kung wala ka kwarta, doon di ka man ka smile. Hindi kita. Duwas lang kung makita mong tao nga makapasmile sa imo. Ako iya pa ilyong. Oo. Kung makita ta kaya ga smile gi ko. Wow! Oo. Naman por Miloy. Bay matag sa ko kwarta. Kuya Hilanda ng atong gwapuon nga station manager. Kag subong man DJ White Rose ang aton nga program director. Kag siyempre si Madam Elsie Palmasingway. Kag si Nanay Muray Habilosa. Upod man da sa kay Mami Flor nagapamati sa aton diri sa Birog. Birog ba? Sa Bilog nga barangay ba to? Nagapamati sa aton Pare Miloy. Ako ba doon nagkaraya ka na? Kaya nga, Pare Miloy, yung kisa may mga chat man di sa akon taga Antique bla. O isa man sa mga dramatista naton. Abi mo Pare Miloy, sa tuod lang no, ginakadlaw-kadlaw ta lang ne. Pero kalain gali sa mga nadangtad sang ato ng mga utod didto sa Cebu. Do. May ara mga nagkarumpagan, may ara nga mga nagpanik, may ara mga nagkalantabukan. Kadamo sa mga malain nga nagkalatabo didto. Isa to kasimbahan na rumpag pagani. Ang sa babaw nila didto, 6.9 gali ang linog Pare Miloy. Sala to galing akon hambal kagina nga 6.7. 6.9 ang linog sa buong Grabe no. Amo lang to pero grabe ng epekto. May mga taytay na ganito nga nagkalaguba. Ti kadamo na to sa mga tao dito nga nagabulig man, naghatag man, ti sige lang. Ang ato na lang mabulig dire pagpangamuyo man kiti pigado man kita. Pangamuyo nga kabay nga malampuasan pagid siyang mga pamilya, kag malampuasan sa mga tao nga nagkalaigo sining linog nga natabo sa aton. Imo Pare Miloy, anong mensahe mo sa aton na matagpalamati?
Magpakabakod lang kita. Kabalo ako nga budlay sa aton ang maghambal sa iban nga magpakabakod kay siyempre we are not in the situation. Oo. Hapos lang na ihambal Oo. kung kaisa mga kanaysaga, mga kais, pakabakod lang kamo Oh. Pero mabudlay sa mga tao nga namatyan dito, makon mo halos bilog nga pamilya napatay. Tapos may ato pato parimiloy nga isa ka bata kuno nadagdagan kuno sa ano to. Oh, Halin sa babaw sang ilabalay bo na napatay to siya. oo kaluoy no. Kung kaisa bla makapanumdum ka nga grabe gali. Kung gustohon gigali way gid tayo gali mahimo nga mga tao no. Daw barko ang kwan, ang earth. Oo. Daw barko nga nagahulag-hulag. Oo, amo ginatuod ti kinanglan mangin mabakod lang kita sa mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Kung kaisa amo na gid man ning sigurong panahon nga magmuklat man kita magpanumdom nga dapat aragi kita sa Ginoo kay kun ano gid man na matabo sa aton kabuhi. Oo, nahadlo kita pero upod kita sa iyan di bla Premiloy. Ang tanan nga butang ara sa Ginoo ang kontrol. Bisan nagaton kabuhi ara sa iya kontrol. Amo na nga sa mga sitwasyones nga abod magsalig kita sa Ginoo kay tuod lang bala. Kon gubuon sa Ginoo ang kaert, wala kita mahimo tanan. Wala gid siya gali iya Premiloy bisan sino ka pa diya nga tawo iya sa kalibutan wala ka gid siya mahimo. Kun gubaon galing kalibutan Premiloy ambot diin na lang kita ihan puluton sini. Kita mo, masinggit, gasinggit lang iban. Way man mahimo mo. Isa di ka man way ka man mahimo. Way ka man mahimo. Kundi nga mangita ka, kundi ka manago. Kagabi mo sa sitwasyon, labi na gid sa aton yung mga blind, no? Nga nagapamati, bala. Sa mga blind, kalmado lang kita dapat. Kaya kung kaysa kung magpanik sila, gapanik man tapong ti, siyempre. Bisan sino man guro, bisan ganing nakatraining, ganing gapanik. Mapanik kita na siya. paihan nga ti, way man tamayo, gid yan na training sa, earthwork drill. Earthquake drill. Oo, la kita gani mayo matraining gid sina. Ambot ko may ara man na Premiloy sa mga blind na. Kaya daw sa Manila kuno may ara mo. Ate, magsalagan ka guro may gasiling si mo talinga. Straight ahead, straight ahead. Games to the mo na right. iya sa mga blind. Game sige. Ano na yan? Ano na gani? Blind legend. Blind legend. Pero ginakadlaw-kadlaw lang ni namon na mga kanay siyaga, mga KS, haling kaginag, kadlaw-kadlaw kita. Ginalingaw-lingaw lang nato ni, pero sa tutuod lang, kung makita naton sa balita, grabe, maluoy kita. Kag sa may mga pamilya, gali dito sa Cebu, no? I-check na lang gid kay si Migo Tabla Charlie. O grabe gid balang kulba ya Premiloy. Nag-message siya sa ako niya bo, ambot, ano na ni. Kag-ari pagidong halalungan, fake news. No? May mga nag-message kuno si ila nga maabot pagi kuno mga alas 12 kuno ang 7 kwento nga linog si nano man. Way sa makapakot sina. Hindi kita magpati-pati sa mga balita kung sino lang nga nagsugid sa aton nga amo nang matabo. Lain to guro linog yung ginambal. Oo, no? Pero kinanglan ano lang kita pakabakod. Lang taon gid ang insakto nga balita. Para sitos nagligad to, naglupok kunong taal amot kutuod to. Di kumbaga may mga balita nga hindi naton sigurado galing bula Premiloy kay dumapati kay gid tuod man ang ibanda madugay na naguro nga video gin butangan lang lain nga caption bala nga daw subong lang. Amo dang mahimo sa buong social media editing. Labi na gid ang AI baw ang AI nami gini makabulig man ni pero kung kaysa makahalit man ni sa aton. Ay nako. Oo, tikinanglan lang kita mangin aware lang gid sa aton palibot. O manilag tilagid maghalong sa fake news. Bailan ng AI AI lang yato. Oo, nami na to gani bala Premiloy kay sa may bantayan si Bumi sa to kuno ka doktora yang nga naglibot gid gin buligan niya kuno mga tao nga nagkalabiktima sang linog. Hay siling ko kanami no. Hindi tanan abi nga tao amo ginang pinsaron magbulig siya sig kapareho. Correct. Kalabanan bi nga mga tao iban ba sila nga mabulig ko dati anong maganar ko da ma ano pa ko da karon. O di ba? Talagsaon kaya kita tao yang nga desidido gid magbulig. May kilala gani ko hindi gani magbulig simo kun wala pamahaw. Do hindi magbulig simo kun wala pamahaw. Amo na gani dapat pamahawan mo ko. Sige ano, napakadlaw-kadlaw lang kamo namon mga kanisyaga, mga KS pero budlay ni nga problema. Budlay gini siya. Sige. Pangamuyo lang gid kita mga kanisyaga, no? Mga post kita bisan pila lang ka minuto da ka magpasalamat nga kita ari pata sa gihapon sa sini nga kalibutan. O amo ni kunong dutang luhaan, kapati ka man na Premiloy nga dutang luhaan ni kunong kalibutan. Dutang luwaan. O diri kuno puno sang luha, sing kasakit kay kasubo. Wala kuno di kalipay sa kalibutan. Amo na dapat hindi tadi. Dapat sa langit kay diri sa duta. Sakto. Luhaan. That's why damo lilimpyuan sa baba ka damo luha. Oo. Sa balay mo bla damo ka lilimpyuan sa balayan kay Oo. luha. Ang balay to gani no pila na to ka gabi nga naghambal tang limpyuhan kwarto ay pato masiligan. Ay, hala ka kambal siligan o mo siligan? Diri pa tan nagbukingan.
Sige mayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Kag sorry lang na ba si masiling iban po ginakadlaw-kadlaw niya lang o ginapakadlaw-kadlaw lang namon kamo pero kami apektado man kami sa mga nabatian namon sa radyo mga puro balita. Masubo pero sige lang. Padayon gyapon kita. ASFM. Kuskus Malumos. Sige pamatiin ninyo karon ang katapusan nga bahin sa aton drama Agent Luna. Ang kuanan niya pag-away na niya kay Diego. Kung paano niya sumpungon si Diego ti mabalaan ta na mga kananay siyaga no. Ano yan nagbatabo do? Oo, pamatyaga nyo yan. Ano patay si Diego? Naamo na kung kaisang palamangkutanon. Kaya kung kaisabi, kung traidor ka bla, kung traidor ka premiloy, ginapanghandom siyang tao, patay ka. O sa totoo, ay hindi dapat mahinulsol ka, nay. Sa lablaw, no? Oo. Amo na gani nga himuod mo premiloy, hinulsol ka na. Kaya na kuya kay Nulsor. Sige ko, patawara ko, kasi prelyo nga ginatag mo sa akong gaupon. Kung hinulsolan niya pagalingaw, danay kaming duha. Sige mayong aga, mayong adlaw, gid sa inyo tanan-tanan. Welcome na sa aton nga programa, Kuskus Balungos.